Ginoong Jesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles, lakat ka mo sa bugos nga kalibutan, tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo, kaghimua sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa, oras ang manugsab-og sa pagsab-og sang binhi sang imo pagtulunan sa panghuna-huna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasab-og karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristohanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsab-og sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Ayon kag mahidaiton nga pagpanamyaw sa inyong mga kauturan sa radyo o sa telebisyon, si Ma'am Cora Heroche naga welcome gid sa inyo diri sa aton episode sa oras sa manugsab-og sa ikalima nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Balitang Katesismo sa oras sa manugsab-og gikan sa Vatican City. Sa tunga sang malubha ng mga protesta politikal, nag-apela si Pope Francis para sa kalinong sang Democratic Republic of Congo. Ginpakamalaot niya ang pagpamintas sa mga rehiyon, kagliwat nga ginpanawagan nga likawan ang anuman nga sahi sang kapintas. Suno sa Santo Papa, wala na sang ginapangayo ang simbahan kundi nga makabulig sa pagpaluntad sang kalinong sa among rehiyon kag para sa pangkabilugan nga kaayuhan sa sang sosyedad. Ginkondena sang Congolese nga mga obispo ang mga paglapas sa mga tawhanong kinamatarong kag sa plano sang presidente nga kuhaon ang paglimite sang iya termino nga nagapugong sa iya pagpapili liwat. Madumduman nga ang mga obispo nagbulig man sa pagpatunga sa mga pinuno sang gobyerno kag sa mga lideres sang oposisyon sa isa ka kasugtanan sang Disyembre 31 tuig 2016. Sa among kasugtanan, ginpahanugutan ni President
Joseph Kabila nga nanging presidente at sugod pa sang tuig 2001 nga makapabilin sa pwesto pero dapat nga magbiya pagkatapos ang eleksyon sa tuig nga ini. Pero ang Electoral Commission sang Congo nagsiling nga sa Disyembre tuig 2018 pa pwede makahiwat sang eleksyon. Angot sini, nagkakangawa ang mga sa oposisyon nga buko sang presidente nga magpabilin sa poder. National News. Nagtipon sang damlaglang ang mga pamatanon sa Holy Spirit Parish sa Kalawag, Quezon para sa Vocation Day. Ini sa pagpakigbahin nila sa ulog sang Year of the Clergy and Consecrated Persons. Diri, ginhangkat sila sa pagtukib sang ilabukasyon nga ginhatag sang Diyos kag sa pagtalupangod sang malahalon nga papel sa misyon sang simbahan. Suno kay Father Julito Sio Jr., kura paroko sining parokya, ini nga pagtililipon, nagabulig man sa mga pamatanon sa pagtukib sang pinakadalom nga kamatuoran sa ilang mga kaugalingon, agud sing wala duha-duha, makasabat sila sa panawagan sa bukasyon, ilabi na gid sa bukasyon sa pagkapari, kag konsagrado nga kabuhi. Ginsiling niya nga ang karisma, kag mga talento sa mga pamatanon, makabulig gid sang dako sa misyon sang simbahan sa ebanghelisasyon. Initungod ang iban sa ila, mahimo nga magpadayon nga mangin miyembro sang kaparian o konsagrado nga mga tawo. Ang pagpaambit sa mga seminarista kang relihiyoso sa ila mga eksperyensya, amo ang buhi nga mga panaksihon sang paghikot sang Diyos sa misyon paagi sa mga pamatanon. Ining Vocation Day, nag-focus man sa panawagan sa mga pamatanon nga mangin renewed servant leaders. Archdiocesan News. Sa magkaupod nga pagpanikasog sang simbahan kag sang pumunuan sang siyudad sang Iloilo sa kabilugan, nangin malinong kag matawhay ang pagsaulog sang Dinagyang 2018. Ang tuigan nga pagsaulog sining kahiwatan na sentro sa pagsimba kapag padungog kay Ninyo Jesus. Nagsugod ini sa misa nobenaryo nga ginhiwat sa San Jose Placer Parish Church sang Enero 19 tubto 27 sa pagpatigayon sa mga Agustinian Fathers kasa pagpamuno ni Father Raymond Alcayaga OSA sang amo nga parokya. Nagkalain-lain yung mga eskwelahan kag parokya ang nanging sponsors sa among misa nobenaryo. May fluvial procession naman sang Enero 26, gagin sundan sang sadsad nga naging pagkagbahinan sa mga deboto ni Ninyo Jesus, tanda sang ila pagsimba kag hugot nga pagtuo nga pamatian sila sang ila ginaampo. Kag ang gindugukan sa mga bisita nga pinasindunggan nga mga dinapit kag mga turista lokal kag gikan sa iban nga mga lugar, amo ang kasadyahan sang Enero 27 kag ang ati-atihan tribe competition sang Enero 28. Pila ka trivia para sa aton ikaayong lawas ang nadala naton diri sang nagligad nga semana. Yari ang dugang para sa semana nga ini. Una, nakahibalo bala kamo nga ang kamote makahatag sang doble nga beta carotene nga nagapabaskog sang aton immune system sang sa carrots. Ikaduha, nakahibalo man bala kamo nga ang beta carotene nga ini ang makabulig sa ikasarang sang aton lawas sa paglimpyo sang atay. Ikatatlo, nakahibalo bala kamo nga ang kapayas naman may 5.5 ka beses nga mas madamo nga beta cryptoxanthin sang sakahel. Ini ang makabulig panubo sang inflammation conditions pareho sang arthritis. Ikaapat, nakahibalo bala kamo nga ang kaha nga katumbal dagaya sa bitamina A kag C wala sing tambok kag pwede nga mangin isa ka natural nga antibiotics. Ikalima, nakahibalo bala kamo nga ang tokwa maayo gid nga meat substitute kag may garantisado nga 100%
puro nga protina sang utan. We shall have more next week. Let us never get tired of doing little simple things for others, because for all we know, these little things occupy the biggest part in their hearts. Amuyad tong aton balitang katesismo diri sa oras sa Manugsab-OG. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles, ang tagsulat sini nga segment, ini ang inyong tagbalita, Ma'am Cora Heroche. Malipayan nga pagpanamyaw sa inyo tanan, and may God bless all of us. Malipayon nga pagpanamyaw sa inyong tanan, mga kauturan. Yari kita subong sa aton naman nga episode o sa aton segment nga mag-istoryahan na kita. As usual, kaupod ko naman si Sister Beth. Kag-amon talakayon subong ang kabuhi sa mga martires, no? Mga martir sang Japan, no? The first martir actually. Ang feast day nila ni St. Paul Nikki, kag ang kampanyon niya, February 6. Okay. Now, diin ini si St. Paul Miki gin ordenahan nga bilang pari, Sister Beth. Nagsulod siya sa Jesuit, diba? Na. Nagsulod siya bilang Jesuita. Okay? Sa tunga panahon, ang mga missionaries nga mga sululod sa Japan, persecute sang mga Hapones sa mga sa ilang na emperor. Ang ilang emperor nga si Emperor Kambakuno, Kambakundano, no? Gasiling siya, gina-claim niya nga siya Diyos. Siya Diyos gani ang tanan nga tawo, katanan nga mga missionaries ginapahalin niya. Maglalakat tanan gitagaan gin manduan niya, pero ano na tabo si Paul, si Brother Paul Miki nag tinerya upod sa iyang mga kaupdangan niya to. Tungulihi? Pro 25 ni sila kabilog. Oo. Ang ginpang-mention nga mga kaupdangan niya, mo si Francis, isa ka karpentero. Dason si Gabriel, isa sa ka-Franciscan porter. 19 years old pa lang ni siya. Kag ang isa si Leo Kinuya, 28 years old, carpenter man. Dason si Diego Kisay, temporal coadjutor sang mga Jesuit. Kag si Joaquin sa Kahibara, cook ni siya sang mga Franciscan sa Osaka. Amo ni sila ang gin pang martyr. Mabain siko, ganyan sila mga kauturan. Pero ang iban, wala na mapang mention ang ngalan. Pero mga Roman Catholic sila. Tugod sa lingko kay naging pahalin sila sang emperador, no? Pero nagpabilin ini si Paul Miki, kag iya mga kampanyon, secretly nagasigi sila iya simbag, sigi sila iya nga worship sa Diyos, pero sa uli nadakpan sila, muna agaging dakop sila. Ang torture sa ilak, sila gin torture, ang ilagani ng mga left ears, kung naging pang utod. Kaging crucified kag, sila. Amat-amat sila, naging pamatay, gin crucify, ginbutangan sila sang sa liog pa sang the chain, no? Kag na ano gid ang mga ang emperor sini kay si Paul Miki, bali nga very eloquent gid siya nga preaching, mga preacher gali. Di gani nga guro ang kahisa ang kakuan nga nahadlok ang emperor. Amo nang agin torture gid sila. Okay. Kay hindi siya gusto nga kay binapadala wala labawan siya. Kay siya Dios kuno iya mo. Kani tanan magsamba mag-worship sa iya. Gidala sila sa Nagasaki kag dito gin torture. Okay. Kag ang matahom gid kay mientras gina-torture sila, ginasakit sila, ginapangutod ang ilang mga dulungan, nagakanta sila. Kag nagadayaw sa Diyos. Kag sirin katama, kalma katama ang ila itsura. Kun sayuron ang ila nga paghalad sang ila kabuhi. Tama gid ka. Daw strong gid sila. Oo, ang faith nila. Oo. Na ginapakita gid nila
ang ilang paghigugma sa Diyos. No? Pag wala sila yung kakahadlok na madula ang ila kabuhi, okay. Basta hindi lang nila madinay ang ilang pagtuluhan. Naghambal pa si Paul, si brother si Paul Mickey, nga nagatindog siya sa at the pulpit of the cross, no? Kaya nagaano siya, kaya gina-crucify sila mo. Nagsiling siya sa mga tao. I am a Japanese by birth and a Jesuit by vocation. I am dying for the gospel of Jesus Christ. I do gladly pardon the emperor and all who have sought my death. I beg them to seek baptism and be Christians themselves. So gina-exhort siya pang tanan nga maging Kristiyano. Mm-hmm. Amo na nga mabalaan lang at patyo na sila, no? Kag sa ulihi ginamat na sila kapang patay sang mga executioners. So isa sila mga martires. The first martyr gina si brother Paul Mickey or Saint Paul Mickey, no? Nga, sa dito sa Japan. Oo. They were canonized in 1862. Ang 25 kabilog mga kaupdanan niya. Gani ang pagula nila sang iladugo para sa pagtuluuhan, nagbunga, nangin fruitful gid, no? Kay damo nga naggulo, naghimo nga nangin katoliko. Damo ila nga na-convert dito because of their act of ang faith. Ilang witnessing. Witnessing nila nga namatay sila para sa pagtuluhan. So, kabay pa nga kitaman. Hindi nga mga sila nga martyr nga ano na gani, may blood or ano, pero mangin maukod pagigita nga mga sumulunod ni Kristo, no? Sang aton pagtuluhan, dampigan gid naton, hindi gikita magpanginwala. Basin ano pa ang matabo. Okay, Saint Paul, Mickey, and companions, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mga kauturan, ang aton gid pagpanamyaw sa inyo tanan. Diri na kita sa oras gihapon sa manugsab-og sa buhi nga pulong portion. Kag sa gihapon, gabalik-balik diri sa inyo sa pag-share sa inyo sang mga importante nga isyu na hanungod sa kabuhi kag pamilya. Ako si Doktora Dolores Octaviano nga nagaabi-abi gid sa inyo kag nagahikayat gid sa inyo nga igampo ginaton kag pangamuyuan ang pagdepensa sang kabuhi, sang pag-asawahay, kag sang panimalay. Kag sa gihapon, ang akon eternal partner, no? Ang pinalangga ko nga si Nonoy, Daddy. Maayogin nga pagpanamyaw sa inyo nga tanan. Kabay nga makatag kami sa amon dipot nga tinion, no? Kag kung sa diin, nga nag-share kami, nag-learn mag kami, no? Kag magpangamuyo ikita kay sa subong panahon, no? Kadamo gid sa mga problema, hindi lang diri sa aton, hindi lang sa panimalay, sa aton diri sa Pilipinas, no, sa bilugin nga kalibutan. Yani pangamuyuan ginatan. Maayo gid nga pagpanamyaw sa inyo nga tanan. Mga kauturan, kung madumduma naton ang subong nga tuig sang 2018 sa aton nga Santa Iglesia diri sa Pilipinas, ini ginapahanungod sa year for the clergy and religious, no? Sa mga tao, sa kaparian, sa mga madre nga nag-opreser sang ilabugos nga kabuhi sa pagserbisyo sa mahal nga Diyos sa iya simbahan kag sa mga katawhan. Gani nga importante gid nga marikognisan naton kung diin ini naghalin kag paano naton bala itatapon o kung bunyagan ang aton panimalay, paano naton tatapon, paano naton ini hatagan sang ehemplo ang aton mga kabataan. Agud nga ang serbisyo sa Diyos kag sa Santa Iglesia sa katawhan magtubo ang ginatawag nga consciousness or desire for vocation magtubo sa ila. Of course, ang ginatawag nga bokasyon, no, gracia ina, no, ano gani ang hambal, Daddy, no? Many are called but few are chosen, no? So gani nga
ang mahal nga Diyos iya nagtagna na kung sino gusto niya nga tawagon. Kag ano ang ginahimo sang Ginoo, ginahatagan niya sang desire, ang tagsa-tagsa, kag ang himuon sang panimalay, amo ang pagpalago sina kung bagabaladadi, amo ang pag-fertilize sina nga desire, no? E siyempre, sa ginikanan iya, ang bukasyon iya sang ginikanan, no? Married life, ang pagtatap kag pag-plastar sang isa kag isa, hasta na sang ila kabataan. So it's more of pakadto na sa mga kabataan. Daddy, kung madumduman ko sang una, sang ano ganito sa akon, gin-share mo, no? Before kita magplasta, no? Ang anecdote lang. Dumduman ko sang una daw naghambal, ikaw nga grade 3, ikaw nag-ano ka gani, ginmangkot, ikaw ni Monsignor Habelio, kung maano ikaw, kag nagapalapanago pa ikaw sa to sa pertahan nga gin-istorya mo sa akon. Ano ganitong natabo, ano ginpamangkot sa imo ni Monsignor? Nilagas-lagas ako ni Monsignor, kaya ang masamina, kung may, ano, may... bisyan mag anointing of the sick na imbitar bas min senior sa balay ginalagas yan ako pinakagamay da mo maano kanoy siling ko mapari na amo na no kag mga kautura no balik naton sa bokasyon no kay ginahambal naton sa bahon no kang ang bokasyon tama gid ka challenging sa party sa mga sa aton diri sa mga katawhan no kay kung kita nga mga ordinaryo nga tawo kun hindi naton ini ma discern hindi naton pamalandungan daw sa wala lang no pero kung ipamalandungan naton ini tama gigili ka importante nga kay dira sa bokasyon no pareho na kung may panimalay ka no mag-asawa ka may kabataan na kamo nakasal kamo sa pari no ang inyo bokasyon amo ang pagpadako sa mga kabataan nga madala naton sa langit no idirekta ko na lang no hindi na magpalikulikoon ang aton nga mission gina madala naton sa langit ti especially kung ang isa o duha sa mga kabataan mo makasulod sa bokasyon sang pagkapari no o kung ang bayo sa pagkamadre tama gid ina ka dako nga grasya sang mahal nga Dios no pero pangamuyuan naton na ubrahon naton ina kag ubayan gid no ay giyahan gid ang kabataan para maintindihan nila nga ang bokasyon sa pagkapari ang gusto gid man nila magpari no hindi lang langulango no butang balon na concentrate kay gid direct kay Lord no amo man ang pagkamadre no kay kung gisati si Jesus kani mami no ginatentar how much more ang kaparian syempre diri sila na tawo man na sila temptation butang balon nga ang bokasyon no ay gambal kita nga bokasyon tama gid gali ka importante sa akong pagpamalandong kay kon maka bata ka kag may madre ka kag may pare tama ikid ako ang grasya nga ginhatag ni Lord sa isa ka pamilya amen may bokasyon no ang bokasyon tatlo ina no the vocation of married state no plus kami nga mag-asawa ang bokasyon namon pagiging mag-asawa kag pagiging ginikanan sa amon mga kabataan so a vocation of marital state no bukasyon ina bas imambal kamo ang bukasyon pagkapari lang kapag kamadre ikaduhaman nga ang siyempre ang isa ang ikaduhang bukasyon amo ang vocation of consecrated life no ibig hambalon pari o kun madre o kun kung kaysa dali may mga tertiary blood tertiary of Saint Francis Franciscan tertiary ang mga amo so bali nga consecrated na sila no ang tertiary iya iban sila nagpromise lang pero ang pagkapari iya ti ministerial priesthood gina iya no kung baga nakita nyo nga kun ordina ng aton kaparian ginakasal gina sila no ginakasal sila sino ang ilang spouse ang ilang spouse amo ang simbahan kag of course si Kristo is in upaabi kag ang mga madre amo mana ang spouse nila si Kristo. May mga utod man kita nga wala gid sila nga amo gid na binga nga nag-vow gid sila wala mang sila nga may amo gid na pero nag-promise sila nga maserbisyo sila sa mahal nga Dios kag wala na sila nagpamana o kung nagpangasawa so dira ina ang ginatawag nga vow of or vocation of single blessedness no amo nang ginahambal mo daddy no so kundi married state consecrated life ang ikatatlo ang single blessedness no kun kaisa mga kauturan daw ginasunlog naton kag ginayuguta ang aton mga kauturan nga mga naglaon pero hindi kita maghikay no because no vocation is inferior to another no hindi kita kahambal nga
ang pag-asawahay inferior sa pagkapare o kung sa pagkamatri o kung ang pagkalaon inferior sa pagiging asawa o kung ba na no. All these vocations, no, they are beautiful in the eyes of God. Kaya nga, ah, lain-lain kita, lain-lain ang plano sang mahal nga Diyos, no? Siyempre, mas mamaminsar kita nga nami, tani ko na ang bata, ko magpari, magmadri, pero ti hindi naton ina mapersa. Kundi nga, ang kada tao may plano ang mahal nga Diyos kung ano maano siya, no? Ano na lang to, abi, imagino naton kung tana na lang abi kita nagpari kang nagmadri, ti wala na sang next generation, di bala? Ti kung tana naman abi, nag-asawa na lang ako nagpamana, ti sino ang ma-minister sang mga sakramento? Sino ang mapakalawat sa aton? Sino mabautiso sang aton kabataan? Kung wala sang mga pari? O kung sino magiya kang mag-nurture sang mga spiritual life sang aton kabataan? Kung wala sa mga madre, di bala? Ti pras ang mga laon, for example, mga single blessedness ni like abi, may dibla ang mga upos de nga naka-vow, nga naka-promise sila, dibla anday Sir Giles na wala man sila sang asawa, no? Nag-offer sila sang ilang kaugalingon sa pagserbisyo sa Diyos kag sa Santa Iglesia. So amuna, so ibig hambalon nga hindi kita magsunuganay nga nga wala ka pa kapamana, nga wala kaya nagmadri, nga wala kaya nagpari. We are not in the position to question the will of God and the plan of God for everyone. So gani nga kun kay ang Diyos iya may plano sa kada isa kag isa, ang ato na lang is bilang parent to the best of our ability ubrahon naton ang paano naton mapatingkad ang sa consciousness kag sa konsyensya sang aton mga kabataan ang pagpalangga sa mahal nga Diyos kag amar bala sang langit nga ginatawag, no? So paano ina, no? Abin yung mga kauturan katahom gid bala kay may bata kami nga nag-abot sa amon kabuhi nga sang time nga nag-abot siya sa amon kabuhi nga mag-asawa daw medyo nababad na kami bala sa ginatawag nga family and life, although of course, no, kami bilang mag-asawa amon panimalay hindi kami perpekto basi mambal kamo nga ay nami na yan si nuno ya kay si doktora dali kay perpekto nagid siya, no. The reason why nga ari kami di sa television kag naga-istorya sini is because we are still a struggling family. Tanan kita naga-struggle, pero naga-share kita kung paano ang mga pamaagi. Ang number one na nga na-realize ko, of course, no, maumpisa gid ina sa gugma sang mag-asawa sa isa kag sa mahal nga Diyos. Ang mag-asawa, no, nga naga-palanggaanay, kag naga-palangga sa mahal nga Diyos, hindi gid pwede nga hindi nila ini-reflect sa ila pagpangabuhi nga makita ini sang kabataan, di bala daddy, no? Ikaw bi, no? Paano sa in a very short or very simple statement, paano nga ang pagpalangga sa mahal nga Diyos kag pagpalangganay sa isa kag isa sang mag-asawa maka-reflect kag magpanubig-tubig sa consciousness sang kabataan? Ang pagpalangga sa mahal ni Diyos, siyempre ma-reflect na, especially ko ang parents plano, loving to each other, no? Makita sa kabataan. Ari gani, mami, na-observeran ko kay Tuto, isa magulang naman lang bata, bagulang sa kapangasawa, no? Tigita man sa sawa niya nga ginapalangga ko si Mrs., yung palangga anay mo kami, tinaga-reflect man sa ila, no? No? Butang balon, no? Kung ano gin makita sa sulod sa panimalay, no? Nga ma-reflect man sa kabataan. Pero ang ining mga aton nga mga hindi maayo nga kwan, maayo nga ginaobra, medyo i-bawas buhin-buhin na natong i-reflect man sa ila. Gani nga ang mahambal ko da struggling man gyapon, no? Pero sa grasya sang mahal nga Dios, no, wala gid imposible. Gani pang humayuan ta lang ina nga mga situation namin. So ang importante ini, no, nga ang pagpalangga sa mahal nga Dios paagi sa pagpalangga sa isa kag isa, no, mapakita gid, no, sang mag-asawa. Kay nga ang mga kabataan mas stabilize lang ila panimuot kag paminsaron kun makita nila nga si nanay nila kag si tatay nagapalanggaanay kag nagaserbisyo sa isa kag isa. Kay balaan ninyo, no, hindi nila makita ang guyas ang Diyos, no? Makita bala nila ang totoo din nga guyas ang Diyos? Hindi.
kay sinuguya ang makita sang mga kabataan every day of their life sa ila panimalay. Ang guya sang tatay kag ang guya sang nanay. So, the face of the father and the mother are the face of God in the life of a child, no? Kag sang bugos nga panimalay. So, ibig ang balon nga agin number one ko ini. Nga ang hindi number one ang prayer, no? Before kita makatudlo sang pagpangamuyo sa kabataan, kinahanglan makita sang kabataan anay kung paano nagapalangga anay ang nanay kag ang tatay. Kay bisan maano kita sang rosary, bisan every hour pa kita marosary, kung wala sang gugma, wala sang pagsakripisyo, wala sang pagserbisyo sa isa kag isa, nga makita ang mga kabataan, hindi gina nila mabatyagan ang authenticity of the love which flows between their father and their mother. Ano gani daddy, ito ang ginhambal sang una sang isa ka speaker sa West Bids kung madumduman ko pa. The greatest gift, no? Balaan mo subong ang mga husband nga paminsar silang ang pinaka best nila nga mahatag sa ila asawa is a material thing, no? Given the culture of materialism in this world. But ladies and gentlemen, no, ihambal ko iniliwat sa akon bana kag sa akon kaugalingon. The greatest gift that we can give, that the mother, that the father could give to his children is to love their mother. No? Ang pinakabugat kag pinakaimportante nga mahatag sang isa ka tatay sa iya kabataan, amo ang pagpalangga kag pagserbisyo kag pagsakripisyo para sa nanay sang iya kabataan nga amo ang iya asawa. Amo man inaakon, ang pinakadako nga mahatag ko sa akon kabataan, amo ang pagpalangga, pagsakripisyo kag pagserbisyo sa tatay sang akon kabataan nga amo ang akon bana nga sinunoy. So that is basic, ha? So love between spouses. Kay kun amo na ang panimuot kun kaisa mataas gani ang tingog ko, gambal na siya. Ay, kagun siya man gani mataas ang tingog. Ay, sus. Because it ibig ang balon nga kung tumaas ang tingog yes akon o kung ako man tumaas ang tingog sa iya, ibig ang balon hindi ina inline sa ginatawag nga pagpalangga. Palangga mo ang isa kag isa, pero wala ninyo ginamanifest ang pagpalangga sa isa kag isa. Kay kung palangga ko siya, hindi ko siya pagtaasan sang tingog. Kung palangga yaman ako, hindi yaman ako pagtaasan sang tingog. Kay ang pagpalangga, may ginatawag nga humility kag forgiveness kag gentleness. Okay? O love between. So number one gid is love between spouses. Love between spouses nga makita sa mga kabataan. Number two, openness for children and love for children and the sacrifice of the parents to train them in their spirituality. Okay. Mga kabataan, mga ginikanan, ining aton subong serye is the family as the seedbed of vocation. Okay. So, it's about the vocation that will come out of our children. So, paano karon kita makakuha sang bukasyon sa aton kabataan kung kami nga ginikanan sarado ang amon dughan o kung kurason sa pag-akseptar sang mga kabataan nga ihatag sang Ginoo sa amon. Okay? So, before our family could become a domestic church, before our family can become a seedbed for vocation, kinahanglan kami ni Erlando, kami ni Nonoy, no? Bilang mag-asawa, abri kag generous sa kabuhi nga pwede ihatag sang mahal nga Diyos sa amon nga kapag pangabuhi bilang mag-asawa. Kay nga, paano makatubo ang bukasyon kung kami nag-decide selfishly? Ate mag-asawa ta,
mapils ta lang takag mag-ayudi. Kita lang yung aduha. I-enjoy naton ang isa kag isa hasta kita mapatay, no? Daddy, no, ano eh. So, paano kami maka-parent kung kami mismo nga mag-asawa, ginsarado namon ang amon kabuhi sa grasya sang kabataan. So, importante gid ina, no? Daddy, dumduman mo, di bala sa Japan, subong atong gin-share bala nato nga ginaka kadushi syndrome, ano ganito, nga ang mga ginikanan, no? Kalabanan nga ginikanan, wala bata. Kung may bata sila, isa lang. So, kung may bata sila, so pila kabilog ang ginaservisyuhan sa ila bata. Ginaservisyuhan sang bata ang nanay kag tatay. Kung buhi pang lulo kag lulo, servisyon lulo kag lula. Sa side ni tatay, ya, sa side ni nanay. Ya. So, wala na sa matubo nga bukasyon kay kung mag-selfish ang parents, wala sang bata. Kung medyo selfish lang, isa lang ang bata. Ti paano ina makatubo ang bukasyon kung kaisa kung isang ila bata kag wala manila na plastar sang maayo. But of course, the grace of God can also come in with families who have only one child. Ina, kung ang pagiging isa nila daddy kabata is bisan nagtinguha ang mag-asawa nga magkabata sang damo, isa lang gid ginhatag sang Dios. Di bala? Pero kung ginisa mo lang ang bata mo out of selfishness, ti daw kabudlay gid paano mong patubo ang bukasyon kung in the first place nangindalo ka sa mahal nga Dios. Di bala? Kay mabatyagan man na sang bata. Okay? So, ibig hambalon mga kabataan kag mga ginikanan, no? Generosity to life, generosity and openness to children. Timhambal kita nga ang bukasyon sa madamo lang bala nga mga kabataan matubo. Hindi ang aton ginastress diri nga ang openness mismo sa kabuhi, no? Kag ang ginatawag nga charity, no? Openness sa movement sang Espiritu Santo kag sa plano sang Dios sa mag-asawa sa kadamuon sang kabataan, isa nga makamangin kausa o kun isa ka madalom nga puwersa nga makabulig sa isa ka panimalay nga magtubo ang isa ka bukasyon. Daddy, ikaw anay kay ang gusto ko mabal-an, no? Sa imo nga part, no, ng ano ang gusto mo i-share sa aton mga televiewers as far as openness to life kag ang consciousness ang kabataan sa pagpalangga kag pagserbisyo sa mahal nga Dios in the future or sa ila nga pagpili sang career o kon profession sa ila kabuhi. Ang openness to life, mami, no, kung sa akon nga pag-discern, no, kung ang isa ka panimalay bukas sa kabuhi, no, ti grasyahan gid sa mahal na Dios, especially ko nang ilang pagpangamuyo, no, ang ilang spiritual life ara gid, no, ginasanding nila tanan sa grasya sang mahal nga Dios, no. Karon kung ang isa ka panimalay may ara man nga damo bata, sunod daw hindi sila gid aware sa ginatawag ang ilang spiritual life, medyo kulang-kulang, te maambal kita damo ina nga mga challenges masulod, no. Pero ang grasya sang mahal nga Dios ara magyapon na kay nga kung gisa biskan hina ang spiritual life sang parents, no, tingala ka lang man nga gapari, may galusot, may madre, no, nga konsidian mahambal. Ang ginhambal ko lang akon mayang spiritual life sang parents ara ginang bokasyon, no, pero hindi gali, no, ang pagbuot sang mahal nga Dios, no, hindi mo makita lang sa pag-on nga pagpalangga isang mag-asawa. Kung ihatag niya ina sa halimbawa may 8, may 12 kabataan daw ay gani pagsimba ng parents, pero may nagalusot nga pari madre, no, matambalon si Lord magyapon nagakuan nagaplastar sang tanan, no, maghambal kita sang bokasyon ngani. Pero kung ang spiritual life sang ginikana, no, te mas maayo pagid, no, kung ara nga nagapangamuyo gid sunod ma guaan sang bokasyon, no, pare man madre, te grasya pagid ina sang mga Dios ngani. Depende magyapon, no, kani ini tanan, no, para sa ako, no, challenge ini sa aton kay damo ang mga challenges mong, no, mambal kita, te hindi ma ako ya para simba, hindi mo ko mag-expect na magpare
ang bata ko, anom ni sila, pero why ka ba naman naglusot? You know? Gani, gracias ang mahal nga Diyos, hindi kinatun mapakta. No? Gani, basta tinguhaon lang nato. No? Ang akon di mami, mahambal nga, ang tanan nga family struggling, no? Kani sa grasya sang mahal nga Dios, no, hindi kita kambal nga imposible, kani ihatag gina sang mahal nga Dios yun aton nga pagpangamuyuan. Kay tinguhaon aton kay sa adlaw-adlaw nga tanan, especially ngayon, modern world, no? Kadamo gid sa mga temptation, no? Kani hindi kita magbuhi sa kamot sang mahal nga Dios, no? Pangamuyo kita man. Mga kauturan, may sugpon pa ini, no? So duha ini ka parts, gani nga tingwaan natin nga i-summarize ang aton nga ano diri, ang aton na take up, pero subpunan natin ini para nga mga practical gin-tackle lang natin anay ang pinaka-basic, no? Ano ang pinaka-basic nga kinahanglanon nga elemento para nga maplastar sa consciousness ang kabataan natin ang bukasyon sa ilang pagpangabuhi. So, ginhambal ko lang nga of course, ang bokasyon nga ginahambal ka ginapastre sa ato ni Ma'am Elsa, amo ang kay Year of the Clergy and Consecrated Person Subong nga tuig 2018 ang pagkapari kag pagamadre, no, kag sa iba naton nga mga missionary, no, nga nag-offer sang ilabugos nga kabuhi sa Dios kag sa simbahan. Pero in general amo nang ginastress naton nga tatlo ka klase ang bukasyon sa pag-asawahay, bukasyon sang pagkapari kung pagkamatri, consecrated persons, kag bukasyon sang pagiging single blessedness. So, ang aton sina, nga kung hindi ginman abi itugot, kag wala sang may naglusot nga pari o kung madri sa aton nga panimalay, kung nagpangasawa sila, magpamana sila, ang mindset nila is ang pagserbisyo gihapon sa mahal nga Dios bilang isa ka panimalay. Number two, kung consecrated person sila, priest man o kung mga nuns, no, o kung nag-take sang vow, no, nga hindi sila magmana o kung pamana kay offer nilang ila kabuhi sa mahal nga Dios, nga mangin santo sila, no, mangin grasya sila sa bugos nga Santa Iglesia bilang pari kag madre. Kag ikatatlo, kung single sila, ti gaservisyo man gihapon sila either sa ila nanay o kung tatay nagatigulang na o kung gaservisyo sila full time sa simbahan kay wala naman sila sang serbisyuan nga ginikanan o kung mga kauturan. So gin stress man naton nga kinahanglan, number one gid nga makaduso o kung mangin seedbed sa isa ka panimalay, amo ang gugma sang mag-asawa para sa isa kag isa nga makita kag mabatyagan, ma-witness sang mga kabataan. Kag number two, ang openness sang ginikanan mismo sa grasya sang kabuhi nga pwede ihatag sang Ginoo sa ila, kay kung mabatyagan sang kabataan nga medyo quote-unquote unwanted children sila, paano mag-develop ang gugma para sa mahal nga Dios nga nag-create sa ila kung mismo ang ila ginikanan nga ginpaagyan sang kabuhi nga ina, hindi bala nila mabatyagan ang ginatawag nga pag-welcome sa ila bilang sila mga anak sang ila mga ginikanan. So dira lang anay kita kag may mga duha o kung tatlo ka mga topic pa nga o kung mga issue pa na hanungod sa bukasyon paagi sa panimalay nga aton idugang sa sunod nga serye. Gani mga kauturan, gina-close naton ini nga serye, no, pagapadayon naton kag aton indi gid paglipatan, no, nga ang ginastress sang simbahan nga ang panimalay is the domestic church. Kag ang panimalay dira nagatuon ang mga kabataan sang basic about faith, basic about catechism, basic about serving and loving God, basic about serving the people within the family and loving the people even outside of the family. Kabay pa nga sa pagtakop naton sa serye nga ini, si Dr. Dolores Octaviano nga ini upod sa akon bana nga sinunoy, kabay pa nga maggrasyahan kita sang Ginoo nga makasakripisyo kita bilang isa ka panimalay, kag ang aton panimalay truly will become a seedbed of vocation. In Jesus' mighty name, amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Prayer for the 2018 year of the clergy and consecrated persons. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
O God, most loving Father, with your priests and those who consecrated their lives to you, may we be fully and ever united to Christ. May they be our constant guides in this oneness with you through prayer, the Eucharist, and personal conversion. We have sinned and we have failed in so many ways. There are many brothers and sisters in our midst who continue to suffer. They hunger for truth and justice, for charity and solidarity. We pray that we may become bearers of the gospel that transforms lives as we reach out to our suffering brethren. We pray that the gospel may urge us to action, to witness to charity and compassionate service. Together, may we all be renewed and learn how to be servant leaders for the gospel of Christ, like him who rose from the table to wash the disciples' feet. May we too rise up to the challenge to take care of the poor and the weak, to be always approachable rather than untouchable, and to imbibe the odor of the sheep. May our young people who are discerning the gentle call of the Lord to serve be filled with courage and determination to follow you in service with humility and love. With Mary, star of the new evangelization, may we continue to be instruments of the gospel in our country and in the world. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Nagwa sila sa sinagoga kay nagkadto dayon sa balay ni Simon kag ni Andres nga upod ni Santiago kag si Juan. Ang ugangan nga babaye ni Simon nagahigda nga may hilanat. Kag sa pag-abot gid ni Jesus ginsugiran siya nanungod sa iya. Ginpalapitan siya ni Jesus, ginuyatan sa kamot kag ginpabangon. Nag-ayo sa gilayon kag nag-amuma sa ila. Sa sirom na sa tapos matunod ang adlaw, ang mga tao nagdala kay Jesus ang tanan ng mga masakiton kag sang mga ginagamhan sang yawa. Ang tanan ng mga pumuluyo sang banwa nagtilipon sa tubangan sang balay. Si Jesus nagpangayo sing madamo nga may nagakalain-lain nga mga balatian kag nagtabog sang madamo nga mga yawa. Wala niya pagtuguti nga maghambal ang madamo nga mga yawa tungod kay nahibal-an nila kun sino siya. Madulom-dulom pa sa masunod nga aga, si Jesus nagbangon kag nagwa sa balay. Nagkadto siya sa maligwin nga duog sa gwa sang banwa. Sa diin siya nagpangamuyo. Pero si Simon, kag ang iya mga kaupdanan, nagpinangita sa iya. Sang makita nila siya, nagsiling sila, ginapangita ka sang tanan. Pero nagsabat si Jesus, kinahanglan kita magkadto sa kaingod ng mga banwa. Kinahanglan magwali man ako dito, tungod kay amo ini ang kabangdanan sang akon pagkari. Gani ginlibot ni Jesus ang bugos nga Galilea kag nagwali sa mga sinagoga kag nagtabog sang mga yawa. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasab-og sa oras sang manugsab-og. Mga utod, yari na kita subong sa katapusan nga bahin sa aton programa sa oras sa manugsab-og. Kag ini yung kubos nga lagad si Father Elmo Montanio nga
upod sa inyo bag-ola naton gin pamatian ang Ebanghelyo suno kay San Marcos Kapitulo 1 Versikulo 29 hasta 39. Mga utod, yari na kita subong sa bulan sang Pebrero. Ginatawag ini sa iban bulan sang Gugma kay diri natuon ang Valentine's Day. Pero subong at tuig ang aton Valentine's Day, Miyerkules di Badles. Kani mga utod, sa aton pagmamalandong subong sa ikalima nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sang tuig, updan kita ni Father Angelo Colada, ang direktor sang social communication sang Archdiocese of Haro nga magahatag sa aton sang pagpamalandong sa sinikalima nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sang tuig. Madamo ginya salamat Father Elmo sa santos nga ebanghelyo nga imo gimbantala bag-o lamang. Mga utod, sa sinikalima nga Domingo sang ordinaryo nga panahon, sa pagsugod pa lang mga utod ni Jesus sang iya nga ministeryo, kung tanaw naton, gimpaalinto na nga daan ni Jesus, dira siya pagbasa sang libro ni Isaías nga propeta, nga sa iya gimpadala, nga siya gimpadala sa pagbantala kapag hatag sing kahilwayan sa mga tawo sa tanan nga sahi sa ila nga pagkaulipon. Siya magahilway sa mga binilanggo. Si Jesus mag-aayos ang ila ni kakalain-lain nga balatian. Siya magapatawad sa mga sala, kagpabalikon ang mga tawo sa mahal nga Dios. Siya magawali sa mayong balita sa mga imol, kag sa tanan nga mga sahi sang pagkaulipon o kung nagapaulipon o kung nagahigot sa tawo, tanan ini iyagubon agud ang tanan mahilway. Mga utod, ini nga kahilwayan ginahatag sa aton hindi para sa aton kaugalingon lamang. Ini nga kahilwayan nagaimbitar sa aton sa pag-alagad sa aton nga isig katawo. Manotis naton ini ginapakita mga utod dira kay Jesus o ginapakita ni Jesus ini sa aton santos nga ebanghelyo nga siya nagpangayo. Ginayo ni Jesus ang ugangan ni Pedro. Ginhilway siya sa iya masakit nga nagahigot sa iya ugangan sa iya katri. Kagsuno sa tuyo ni Jesus, suno sa katuyuan sang iya pagpanghilway, ang ugangan ni Pedro sang ginayo siya, nagtindog siya gikan sa iya hiligdaan kag nagsugod siya sa pag-alagad sa ila. Mga utod, makita naton diri ang movement, no? Ang pagiho, ginayo ga masakit, ginayo nagbangon sa iya hiligdaan kag nag-alagad. Mga utod, amo ini ang katuyuan sang kahilwayan nga ginadala ni Yesu Kristo sa aton. Ginhilway kita agud makaalagad kita sa aton isig katawo nga wala sing sablag. Ginhilway kita agud makatindog kita kag makapangabudlay para sa aton isig katawo. Ang Dios nagaayo sa aton agud kita makaayo sang iban. Ang Dios nagahigugma sa aton singtuman agud kita makahigugma man sa iban singtuman. Ini nga pag-alagad, ini nga sahi sa paghigugma nahatagan sing katumanan sa misyon sang aton Ginoo sa iya paghilway sa aton. Kung tanaw naton mga utod ang mga pangamuyo no, sa mga nagamasakit, amo man ini ang tinutuyo. Nagapangayo kita sing kaayuhan sa Dios agud mabalik kita mga utod sa aton katilingban. Makaugyon kita sa pagsimba sa katilingban kag makaugyon kita sa mga buluhaton sang paghigugma sa simbahan. Ginabalik sa aton ang kusog sa pag-alagad. Ginakuha sa aton ang kasablagan agud makahigugma kita nga wala sing sablag. Ayhan madamo kita sing sahi sa mga pangamuyo nga aton ginahalad sa mahal nga Dios. Pero tandaan naton nga ang sabat sang Dios isaman ka pangagda sa pag-alagad sing bugos. Ang kaayuhan
kagbisan ang aton ginapangayo sa Dios, dapat lantawon naton sa mata sang pagtuo. Sa mata sang pagtuo nga ini isa ka kahilwayan, nga ini isa ka pagpangayo sang kahilwayan, agud makaalagad kita sa ngalan sang paghigugma nga wala sing sablag. Ang pangamuyo sa isa ka tawo nga wala nagasanto o kun wala nagaangot sa amo sini nga tinutuyo, isa ka pangamuyo nga wala nagakabagay sa mga tawo nga nakahangop sang misyon sang aton Ginoo. One time may isa-isa ka istorya kung sa din may isa ka tawo nga naayo sa iya balatian. Tungod na ka-experience siya sa pag-ayo sa iya balatian, nangin reliyoso siya katama sa bagay nga pagkatapos niya sa iya trabaho o kung obra, ginahimo niya gid ang iya masarangan, agud makasimba siya. Dako ang iya pagpasalamat sa Dios tungod sining kaayo nga iya na baton. Pero isa ka gabi, samta nagalakat siya sa dalanon, pagkatapos ang santos nga misa, natublagid siya sa iya nakita. Ano iya nakita? Nakita niya ang malubha nga kahimtangan sa isa ka bata nga babayi nga nagapakilimo sa kilid sang dalan. Gisiyo na iya bayo, wala sa singginikanan nga nagatipan sa iya, kagdira lamang siya nagapuyo sa igad sang dalan, kag amo na, no? Ang ginaigdaan niya, amo amatig ang dalan. Ini nga tawo, doon nangin masinulubon, no, sa iya pagpauli tungod sa iya nakita. Kag hindi siya mapahamtang sa iya nga nakita, gani sa tunggab iining tawo nagpanghadi. Pero iya pagpanghadi, pagpamasol sa Dios, sili niya Ginoo, hindi bala ikaw isa ka mahigugmaon nga Dios? Hindi bala makagagahom ka nga Dios? Nga wala kasing pagtamod sa yantong makaluluoy nga bata. Nga wala kaginsing may nahimo sa yantong bata. Apang ang yantong lalaki, ang itong tawo, samtang nagkakatulog siya mga utod, sang gabi ang Ginoo napakita sa iya sa damgo. Kag ang Ginoo nagsiling sa iya, hindi ka magsiling nga wala ako sing may ginbuhat. Hindi ka magsiling nga wala ako sing may ginbuhat. May ginbuhat ako para sa santo nga bata. Ginayo ko ikaw. Ginayo ko ikaw. Mga utod, sa sini aton santos nga ebanghelyo, sag sa aton nga pamalandong, kabigo naton nga ang grasya san Dios sa aton, wala ginhatag sa aton agud burawon naton. Ang pagpangayo san Dios sa aton man nga kahimtangan sa aton kabuhi, kag mga bendisyon nga aton nag-agom, hindi dapat naton ini pagburawon. Kita, tandaan naton mga tagdumala lamang, kag wala naton ginapanag-iyahan ang grasya san Dios. Ginhatag ini sa aton, aton ini dumalahan, agud aton ini ipaambit sa iban. Tandaan naton niya ang manggad, ang duna nga kaalam, ang kaayuhan, ang mamaayo nga butang sining kalibutan, ginhatag sa aton, hindi agud aton ini panag-iyahan, kundi aton ini ipaambit sa nagakinahanglan. Amo ini ang panghangkat san Dios sa aton sa sining santos nga ebanghelyo. Amen. Madamo gi nga salamat sa imo Father Angelo kabay pa nga ining imo paghatag sa amon sang inspirasyon paagi sa pulong sang Dios kag paagi sa imo pagpamalandong kabay nga mangin kusog namon ini sa isa naman ka semana sa amon pagkabuhi. Kagani mga utod, nagapasalamat kita ko sa inyo, sa inyo padayon nga pag-abi-abi sa amon, sa inyo mga puluyan. Sa tagsa kadomingo, kinpasalamatan nato ng mahal nga Dios kaysa pihak sa madamo nga pagtilaw, kita man nakakitaay, kagsubong man pasalamat man ako sa inyo pag-welcome sa amon, sa inyo mga puluyan. Ine si Father Elmo Montanio nagapaalam na sa inyo, kagkabay ng Dios magbindisyon sa aton tanan. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Salamat sa imo, O Diyos ng Amay, nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos ng Anak, nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay, kagpagpasantos sa amon. Salamat Halandon niya Santisima Trinidad sang mapuslanon kag mabinungahon nga kabuhi
nga imo ginhatag sa amon karon nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang amon nga pagkabuhi. Karon umabot na ang oras sang amon pagpahuway sa imo mga kamot halangdon nga Santisima Trinidad. Amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag. Kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuhuton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabuhuton. Amen.